Nagpahanumdom naman ang Iloilo City Health Office subong nga holiday season nga mangin mahinalungon sa pagkonsum sa mga pagkaon ilabi na ang mga bilin-bilin o kon leftovers. Sa interview sa Bomba Radio kay Jennifer Christy Paloma Avener, Chief Inspector sa Environmental Health and Sanitation Division sa City Health Office, iyagin pahayag nga ang madugay nga pagpataner sang leftover food ang sarang makontaminar sang kagaw nga delikado na sa lawas ang tawo. Patag niya nga kung makakaon sang mahigko nga pagkaon ng isa ka tawo posible ged ini magresulta sa sakit sang tiyan, pagsuka kag hilanat. Nagpaanam ini sa publiko nga sundo ng gusto nga pagpreparar sang pagkaon agud nga makalikaw sa mga masakit nga tugas sang hindi maayo nga pagluto. Ina siya gina-expose sa aton for longer times naton sa room temperature. Syempre ang bacteria can multiply rapidly. Number one, gina siya. So ako mag-multiply ang rapidly kag damo ina bacteria ang pagkaon kay since ang bacteria hindi ta na siya makita with our naked eye. So nagkakalid sa kibot na